Mga alkalde sa probinsya sang Iloilo nagapang-ampo nga hindi nakasarang kung ipaidalom sa enhanced community quarantine ang probinsya. Inikitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Dako nga bagay para sa mga local government units sa probinsya sang Iloilo, tion liwat ipaidalom sa ECQ ang probinsya. Sunog gani sa alkalde sa syudad sang Pasig, Pananglit, Madayon. Strike 3 na sila nga maka-eksperyensya sang lockdown. Ang pagsustener sa pagkaon kag mga kinahanglan sa mga pumuluyo ang nakitaan nga dako nga pagpanghangkat. Ako na bilang mayor, ano kita pundo nga bulan na Daryl kung magsarig kita sa aton nga local funds. Apektado yung operation nato, knowing nga tunga-tunga doon kita katuig do karon. Aminado man ang alkalde sang Concepcion nga hindi na masarangan sang LGU kung pataasan pa ang quarantine classification sang probinsya. Ilabi na nga sang damlag lang, pila ka mga lugar sa Banwa ang ginpaidalom sa surgical lockdown. Ang impact sa aton economy is very, very severe and very harsh. So, hindi na ni masarangan sa aton nga businessmen, sa aton nga LGU, nga mapadayon pa naton tagaan sang ayuda ang aton pumuluyo. Sa pagsinapol kay ina sa mga alkalde upod ang gobernador, ginpahayag nga hindi na kinahanglan ni paidalom sa ECQ ang bilog nga probinsya, kundi ang mga purok o kun barangay lang nga may mataas nga kaso ang ipaidalom sa zone containment. Samtang ginkumpirma man sa gobernador nga may masobra 6,000 ka dosis ng AstraZeneca COVID vaccine ang maabot sa probinsya. Ini ang unang nga batch sang gin-procure sang LGU. Kay balaan mo nga supposedly ang una nga batch na maabot sa buong dapat makadtuan na sa private sector kay una na sila order sa aton. Bali sila November of 2020, kita 2021 mo. Except nag-compromise na sige tungaon naton LGU kag sa private. Sa masobra 1.4 million nga target mabakunahan, 104,680 na ang nakabaton sang first dose, samtang 39,328 naman ang fully vaccinated na. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.